sakop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salug separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta?
Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga-ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa palamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakaunaman nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya.
ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan. Sinipalatuntunan kahapon lamang sa gihapon nining inyo alagad sa kahanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa sining adlaw sang Sabado, petsa 17 na kita sa bulan sang Disyembre tuig 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Wow, pila na lamang kaadlaw na bilin kag mag-iinupdanay na ang bugos nga pamilya. O sinadya na ang bugos sa pamilya kag bisan sa mga Christmas parties, no? Sinadya naman wala tuo nga Christmas parties kay daw na hidlaw sa ginatuwa nga Christmas parties nga face to face gidya abi mga kabombo, no? Kay bangod sang pandemic ti na apektuhan ang aton sini pag sinadya kag pag sinalusalo sa ginatuwag bala nga Christmas parties mga kabombo. Ti sa subong may mabatian na nga mga Christmas carols, ang mga Christmas parties nagahimugasa na mga kabombo, no? Let us always remember nga this is just part of the so-called a very special day, no? Ang pagdumdum naton sang birth of Jesus Christ, our Lord and Savior. Kagkabay pangati ang aton siniya pagsinadya, kabahin sa aton siniya pagpasalamat sa aton si mahal nga makako, no? Sa aton siniya God the Father for sending His one and only Son Jesus Christ, agon nga kita iya ang matubos kag matagan sa panibag-o nga kabuhi sa sining nga kalibutan, no? Kabay pa bisan ano pa dira ang pagsinadya naton, let us always go back to the very basic ngati ang karon iyang holiday season, ang karon nga mga selebrasyon nakabalik ka nakatuon, no, sa gamay nga pasungan sa isa sadto nga adlaw mga kabombo usa diin na tawo ang aton siniyang Ginoo kag manuluwas nga si Jesus. Da kita permiya balik sa sinaiya nga sa sina nga scenario, for Jesus Christ is the reason for the season. And because of that, nagasinadya kita. Because of that, we are grateful mga kabombo, no? Magapasalamat kita iya nga tiari kita diri sa kalibutan, gapasalamat kita nga buhi kita kay bangod man sang pagpalangga sang Dios sa aton, no? So kabay pang aton sini nga pagsinadya kag pagsinalo-salo, no, pag get together, no, sa pagselebrar sang aton sini iya nga Christmas holidays mga kabombo, kabay pangati ara sa aton sini tagipusoon ang pinakarason gid, the very reason kung nga ang nagasinadya kita nga positibo gid sang karon nga panahon mga kabombo. The positive spirit nga madala sang ginatuwag bala nga Christmas is because nga balik ginaedayon na, no, sa pasungan, no, sa isa ka lapsag nga ginbunag a long years ago mga kabombo, and that is our Jesus Christ, no, our baby Jesus nga ti tapos na to, no, nagdako na siya, ginlansang na siya sa krus, na patay apang nagkayab kag naga-reign forevermore mga kabombo, no? So kabay pa ang aton sini pagsinadya inang simbolo sa aton sini iya nga pag mangin mapinasalamaton, no? Being grateful, no, kita dapat magmangin grateful kita kay ti bangod sang ginhatag sa Dios sa aton sang bag-ong kabuhi, no, sang panibag-ong paglaom kag ang aton sini kabuhi ti ginapasalamatan naton balik sa mahal nga makaako, no? So again, we have 8 days to go before Christmas mga kabombo. So, 1 minuto na nakalipas sa takna nga alas 2, iyalian na yung aton si pambukas nga bahanon mga kabombo, no? Aton sining opening song diri sa aton palatuntunan kahapon lamang, produkto sang Bombo Music Festival 2019, ang ambahanon Hanggat Ako'y Nabubuhay, no? Isa ka very heartwarming and full of what do you call this? Full of
ang ano bala ang klase sang ambahanon nga nagahatag sa aton sang espiritu, no, para nga kita ang mangin positive kita, no, sa samtang nagakabuhi kita hanggat ako'y nabubuhay. Produkto sa Bombo Music Festival 2019, mga kabombo, aton nantuon kag balikan inang grand performance night that was 2019 nga ambahanon hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Take it away, Bombo Anthony. Huwag nang mangamba kung ikaw ay nalulungkot sinta. Di ka na mag-iisa, sasamahan ka sa hirap at saya. Nandito lang ako para sa'yo. Sana ay malaman mo hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Di kita papabayaan hanggang kailanman. Puso kong nagmamahal ay laan lamang sa'yo. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Pangako kong sinta, ano man ang mangyari, ay di kita iwan. Ika'y mahalaga sa puso ko, ikaw lang, wala nang iba. Andito lang ako para sa'yo. Sana ay malaman mo hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Di kita papabayaan hanggang kailanman. Puso kong nagmamahal ay laan lamang sa'yo. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Di kita papabayaan hanggang kailanman. Puso kong nagmamahal ay laan lamang sa'yo. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Hanggat ako'y nabubuhay, Amoy at mga kabombong aton si pambukas nga mahanon. Hanggat ako'y nabubuhay,
para gid sa aton si mga pinalangga nga matag panamati sa aton si Masuki. Philippine Standard Time, 7 minutos na nakalipas sa tak na alas 2. Magabuya ako anay sa pinaka mga importante nga mga panumdum. Magabalik ang aton si palatuntunan kahapon lamang pagkatapos gid lamang sini. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walaw ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches.
Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga Third time, 11 minutos na nakalipas sa takna nga las 2 sa hapon, mga kabombo. Pabalik kita diri sa atong palatuntunan kahapon lamang, mga kabombo, no? Sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati, sa aton si Masuki, sa mga hiray-hiray da subong ho, naga-relax, to. Abi magulo unwind kita kay, you know what, ang pressure, ang stress, no, amo gina ang culprit sa antos sa aton siningalawas bangod kay ti mag-develop ang mga naglain-lain nga problema sa aton si ikayang lawas sa aton si balatian. So kinahanglan magulo unwind kita mga kabombo. Kag kinahanglan kabalo kita magdala sa aton siniiyang nga mga problema, no? We should know how to handle things, mga kabombo. Kag ang isa na dirang aton sini pinaka-instrumento kay ti hindi ta ma-avoid, mga kabombo, ang aton sini nga mga problema, di ba la, no? Hindi naton ma-avoid ang aton siniiyang nga mga problema sa aton sini kabuhi. Kay amo na ginatuwag bala nga sino abi ang wala sang problema. Ina mga problema, mga pagtilaw ng ina mga kabombo, no? Ang mga ginatuwag bala nga nangintalaksan ina kun asta diin kita, no? Kung ano gidyang aton sini abi iyang pagkapyut sa mahal nga makaako. So kung may mga problema kita, sige lang. Ang importante da iya always remember daog taya tanan-tanan kita nga nagatuo kag nagakapyut sa mahal nga makaako. Amula na iya, we are children of God, no? Nga mga kabataan kita sa Dios, kadamo sa mga promisa sa Dios sa aton. As long as nga nagakapyot lang kita sa iya, kag nagasalig kita sa iya, mga kabombo, bisan ano pa matabo sa aton sini nga pagpangabuhi diri sa kalibutan, no? God will make a way para sa aton tanan-tanan, no? He will make a way where there seems to be no way, no? Sa aton sini iya nga mga kauturan dira nga nagaproblema, no? Sa sining bulan sa Disyembre, amo na ganing hambal ko nga pwede gid kamo iya makapadala sa inyo sini iya mga true to life stories, ang inyo sini nga mga kasaysayan, mga kabombo, no? Nga natabo sa bulan sa Disyembre, sa mga nagliligad nga bulan sa Disyembre, labi na gid sa mga life experiences ninyo sa tong past Christmas days, no? Nga hindi nyo gid malipatan. Aber ipaambit diri sa aton si palatuntunan kahapon lamang. Ipadala, i-email sa aton sini nga email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, i-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info, no? Agod nga makuha naton seleksyon kay inspirasyon, agod nga ti ang inyo sini iyang mga nagliligad, makuha naton sang leksyon kay inspirasyon kag mangin mapuslanon. Aber ipadala with matching pictures and graphics kag kung gusto nyo pwede gid, no? Nga maka-zoom kita just like sa inyo sil pag-share sang Christmas around the world, no? Na pwede gid, no? Bisan ara kada sa iba na pungsod, no? Dumduman nyo, makitaan nyo everyday, 3 times a day may ara kita sang Christmas around the world. Amo na siyang setting. O the same setting kung mag-interview kami sa inyo, especially si Miss Jazz sa inyo, no, nga kung i-share ninyo ang inyo sining mga experiences sa kabuhi, no? Amo ginang aton sini iyang sitwasyon kung via Zoom or via FB Messenger sa video call. No, kung gusto niyo na amo na nga klase sang setting sa pagpaambit sa inyo sini iyang mga kasaysayan, why not, no? Aber ipadala, gusto ko Miss Jazz ma-Zoom kita or live via FB Messenger video call, no, kay agud nga maka-share ako sa akong kasaysayan. Why not, no? Sa aton si overseas Filipino workers, aber padala ka mo dira, no? Sa inyo sin iyang
mga kasaysay na gud makuha naton sa leksyon kag inspirasyon. Okay, nakita dira mga kabombo. By the way, good afternoon sa kay Leo Baygar. No, Leo Baygar, good afternoon sa imo. Asuma si Ellie Astorias. No, advance Merry Christmas. Dira sila iya sa may barangay Mandalagan. Ellie Astorias kag Leo Baygar. Good afternoon sa inyo mga kabombo. Ang mga suki tani nga mga tagpalamati nga nagapadalaman sa ilan siniya mga true to life stories mga kabombo. Okay, abi-abi naton diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. By the way, sa aton siniiya nga kahapon lamang today in history, subong no mangikabahin sa aton siniiya nga maragtas sang kalibutan mga kabombo, no? Labi na gid sa maragtas naton diri sa Pilipinas. This time kadto kita sa aton siniiya nga today in history, Philippine history. Kay sa subong nga adlaw mga kabombo, ti naglupok ang balita. Una ninyo nga nabatian diri sa atong mga programa sa Bombo Radyo, no? We get it first, we get it fast, and we get it right. Subong nga adlaw mga kabombo, Disyembre 17, no? Kag I'm sure ti may kabahin na ini sa aton sining kahapon lamang today in history. Next year, I know we will be celebrating this first anniversary. Naglupok ang balita, no, sang pagtaliwan sang Philippine Communist leader na si Jose Maria Sison, no? Nagtaliwan siya sang Friday night, no? Sang gabi sang Biyernes at the age of 83. Ini pagkatapos sang duha ka semana nga pagka-hospitalized, no? Sa iya sini 2-week confinement sa isa ka hospital sa the Netherlands kag inisuno base sa iya sini nga partido. Kagina lang sa aga no ang aton naglupok ining balita. Si Jose Maria Sison mga kabombo, amo ini siya ang founder sang Philippine Communist Party, no? Nga iya sini nga military wing ang New People's Army o kon NPA. Sila ni amo ang pakig-away, no? Waging an armed rebellion in one of the world's longest running insurgencies, mga kabombo. Bangod sang insurgency diri sa atong pungsod, ti amo ni mambal kita nga wala sang katapusan, mga kabombo. Ang conflict sa tunga sang New People's Army ag sang Philippine government as base sa pinaka-latest na statistics mga kabombo. Ang pag-ilinaway sa tunga sa mga rebelding New People's Army kag sang Philippine government nagpatay na sang kapin 40,000 ka mga pumuluyo. Imagine 40,000 mga kabombo bangod sining conflict sa tunga sa mga rebelde, no? Ang Philippine Communist leader na si Jose Maria Sison, amo ini siya mga kabombo ang founder sa Philippine Communist Party o diri sa aton sa Pilipinas. Nga ang iya siniiya nga sa nasiling na military wing, ang New People's Army o kon NPA, amo ini ang padayon nga nagapakigbato, nagapakig-away, no? Gimay ginahimo nga armed rebellion, no, sa batok sa gobyerno, no, labi na gid sa ginasugatan sini nga mga Philippine government troops, mga kabombo. Rason man ko nga isa ini sa ginakabig world's longest running insurgencies, mga kabombo, nagakatabo sa bugos nga kalibutan. So ang Filipino proletariat kag toiling people grieve the death of their teacher, no? Sa mga nagapati kag sa mga sa mga nagasuporta, no? Sa kay Jose Maria Sison, mga kabombo, kag ila ginakabig nga manunudlo ang ila sini nga teacher kag ang ila sini nga guiding light suno pa sa nasaad sa ila sini iyang partido, no, sa isa ka statement, no, sa ila sige pagwa sa ila sini nga website. Ang self-exiled nga communist leader nagapuyo ini iya sa Europa humalin sang late 1980s pagkatapos mga kabombo nga gin-release ini siya gikan sa
pagkabilanggo, no? Following the fall of dictator Ferdinand Edrelin Marcos, no, ang amay abisang karon nga presidente sa aton pungsod nga si Presidente Bongbong Marcos, no. Ini ang iya siniya nga pagka-release ni Jose Maria Sison, no. Natabo ini pagkatapos nga napukan to sa poder ang amay karon sa aton si Presidente Bongbong Marcos nga si the late, no, President Ferdinand Edrelin Marcos, no. Kag ang iya siniya nga namesake son, no, gin-eleher, no, sa nagligad nga Mayo nga eleksyon sini nga tuig, or the same name abi, no, Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ining si Jose Maria Sison he was put on a US terrorist list, no? Ara ini siya sa listahan sa mga terorista, no, sa ginakabig nga terorista sa Estados Unidos sa tung tuig 2002 mga kabombo, no? Amo ining rason kung nga ang sang pagkabig sa iya sa Estados Unidos nga siya isa sa mga terorista sa tung tuig 2002 hasta subong gindumilian na ini siya nga mag-travel mga kabombo. So amo ni ang naglupok nga balita mga kabombo. Kag sunod pa sa partido sa pagwa, no, nga mensahe sa iya sini partido, nagtaliwan ining si Jose Maria Sison sa he died peacefully, no, at around 8:40 o kung alas 8:40 sang gabi sang Biyernes o kung kahapon nga adlaw. Pagkatapos naging confine ni siya sa bulungan dito sa may Utrecht mga kabombo sa the Netherlands, no. Ang partido did not give a reason for Sison's confinement. Baligin hinago nila mga kabombo. Di sa ila siniya nga partido sa mga tao nga nagapati sang kausa ni Jose Maria Sison kag sa mga supporters ni tinaga-mourn sila subong mga kabombo. Kag nagpromisa, no, nagvow sila ining mga supporters ni Joma Sison. Nagvow sila nga padayuno nila sa gihapon, no. Magahatag sila sa ila siniya nga suporta, sa ila siniya nga kusog kag determinasyon agud nga mapadayon ang ila siniya nga revolution, no. Mapadayon na ila sini nga kausa, ang ila sini nga pagpakigbato, no, pinaagi man sa paggiya, no, sang memory, no, kag mga teachings o kung mga gintudlo sa ila, no, sa ila sini ginakabig people's beloved, no, ang ila sini ginakabig people's beloved na si Joma Sison. Sunod pa sa partido sini, no. Si Jose Maria Sison, no, nga ginatawag man si Joma sayo o kung si Ka, it means comrade mga kabombo, no. Ti amo ni ang pinaka-latest gid nga kung sa di naglupok mga kabahin sang naragta sa aton si pungsod Pilipinas nagbugos sa kalibutan. Ang predecessor ni President Marcos nga si Rodrigo Duterte, mga kabombo, no, ang nag-prioritize sa pagtapos ng conflict sa ini siya ang nag-took office sa 2016. Apang ini siya mga kabombo ang nag-abandon sa peace effort, no, si former President Rodrigo Duterte. Amo ini ang rason ko nga ang nag-infuriate, no, kay pinaagi sa liwat-liwat, no, sa pagkatabo sa mga rebel attacks sa tong ginapaligayan ang paghinunanon, no, ang paghambalanay ang Talks Bali mga kabombo, no? Sa time nga ara ini sa peak sa ila siniiya nga pag-exister labi na gid diri sa aton pungsod Pilipinas ang New People's Army sadto mayara sang o sa ila sini nga peak gid sa ila si pag-exister diri sa kalibutan o diri sa aton sa kalibutan sa Pilipinas mga kabombo. Ang ila siniiya nga mga hangaway nagdangat sadto sang 25,000, no, 25,000 armed
fighters mga kabombo. Apang sa karon ginasiling nga ti yara na lamang ini sa 2000 mga kabombo ang sunupaya sa bahin sa aton sining Philippine military, no, sa bahin sang tropa naman sang Pilipinas mga kabombo. So si Jose Maria Sison, no, sa nasiling na naton, ang yasiling nga kompleto nga ngalan Jose Maria Canlas Sison, no. Ini siya ang nabunag, no, ato ang yasiling nga kahapon lamang history mga kabombo. Iya sini iya nga istorya sa iya sini iya nga kabuhi. Si Jose Maria Sison o kung si Jose Maria Canlas Sison ang natawo ini sa tong Pebrero 8, 1939, no, sa may Cabugao, Ilocos Sur. Kag sa nasiling na naton, ini siya mga kabombo ang kilala sa siniyang nickname sa sinihayo nga si Joma. Isa ka Filipino writer kag activist. Sa nasiling na naton, nagtukod sa Communist Party of the Philippines, sukon CPP, NPA, kag nagdugang sa mga elemento sa bahin sa ginatawag Maoism sa iya siniyang philosophy, mga kabombo, no? When we say Maoism, refer ini, no, sa kay Mao Zedong, no? Ang mga thoughts, mga pagpati ni Mao Zedong, ang Chinese Communist Party, no? Isa ka, ang Mao Zedong thought, mga kabombo, no? Isa ka variety of Marxism, Leninism, nga si Mao Zedong amo ini ang nag-develop sa pag-realize sa ginatawag socialist revolution sa bahin sang agricultural pre-industrial society sa Republika sang China, no, kag sang uli nangin republics or People's Republic of China na ini. Kung nga aamo ini iya ang elemento nga gin-add ni Joma Sison sa pagtukod niya sa Communist Party of the Philippines, ang Maoism nga filosofiya, mga kabombo. And which would be known as national democracy. Si Joma Sison ang nag-apply sang teorya sang Marxism, Leninism, Maoism, no, sa maragtas at sa karon nga circumstances diri aton niya sa nagakatabo diri sa aton sa Pilipinas. Pumanin sang Agosto sa tuig 2002, gin-classified na siya sa nasiling ko na gani, no, sang Estados Unidos bilang person supporting terrorism. Nabinagid sang Estados Unidos sang United States of America. Pag ang European Union's second highest court ruled sa tong September 2009 to delist Joma Sison bilang person supporting terrorism, kag gin-reverse ang desisyon sa mga miyembro sa mga or member governments agud nga i-freeze ang yasini nga mga assets, no? Si Joma Sison sa ulihi nagpuyo ini sa the Netherlands, no? Kag nag-apply ini siya sang asylum bilang political refugee sa tong 1988. Kag gin contest pa ini ang yasini nga nangin request. Kag eventually mga kabombo gin-aprobahan ini sa tong 1995. Ang Communist Party of the Philippines sukon CPP upod siya sining affiliates nga New People's Army. That is why ginatawag ini nga CPP, NPA, kag sang National Democratic Front o kon NDF, CPP, NPA, NDF, mga kabombo. Amo ini ang ginakabig bilang terrorist organizations sang Philippines Anti-Terrorism Council, no? Kon pahambalon ang Philippines Anti-Terrorism Council, ginakabig ang CPP, NPA, NDF bilang terrorist organizations, mga kabombo. So si
si Jose Maria Sison, kung si Joma Sison, ang natawo ini siya sa February 8, 1939 sa Kabugaw, Ilocos Sur. Abi ninyo mga kabombo, ang yasini nga pamilya, tuman ka prominente, mga land-owning family with ancestry from Spanish, Mexican, Malay mestizos, kag naghalin ini no ang ila sini iya ang ila siniginhalinan mga kabombo sa bahin sang Fujian sang pungsod China, kag ang ila sini iya nga pamilya may koneksyon sa ibang pagid nga mga prominente nga mga clans kaangay sa mga pamilya, ang clan sa mga pamilya abis ang mga Crisologos, no? Ang Heraldinos, mga Vergaras, mga Azcuetas, mga Soilers, Serranos, kag Singsons, mga kabombo. Ang yasini iya nga great grandfather nga si Don Leandro Serrano, amo ang ginakabig bilang biggest landlord sa may Northern Luzon, mga kabombo. And at the end of the 19th century, amo ni sila ang ginatanaw gid kag ginatangla, no? Mga kabombo bilang mga manggaranon gid, mga landlords gid. Kagaya sini naman iya nga lolo, ang iya sini nga grandfather nga si Don Gorgonio Soiler Sison, amo ang ginkabig bilang pinakaulihi nga gobernadorcilyo sang Kabugaw sa idalom sa Spanish colonial rule, no? Sa municipality president sa idalom sang Philippine Revolutionary Government, kag pinakauna nga mayor sa idalom naman sang US colonial rule, mga kabombo. Ang yan naman sini iya nga uncle ni Joma Sison, no? Ang yan sini nga great uncle si Don Marcelino Crisologo, amo naman ang pinakauna nga gobernador sa Ilocos Sur. Ang iya sini nga tiyo nga si Chofilo Sison ang naging gobernador man sang Pangasinan, mga kabombo. Kag ang first defense secretary sa Commonwealth Government. Kag sang ulihim is just gin-convict ini siya sa itong 1946 of having collaborated with the Japanese occupation forces but was amnestized sa itong 1947. Ti sa tiunsang childhood, no, sang bata pagid si Joma Sison, mga kabombo, dito abi sa may Ilocos Sur, no, dito sa Ilocos. Ini siya ang diri na, no? Bata pa ni siya, nakaibalo na siya, kag nakatuon siya sang sa bahin sang Huk Rebellion, no? Sa Central Luzon, humalin sa Ilocano farm workers, no? Sa mga mamit niya balang nga mga trabahante, no? Ining mga Ilocano farm workers, kag sa iya siniiya nga Iloy nga nalakip sa landlord family sa Mexico sa Pampanga, no? Siya sini nga early high school, ining si Joma Sison, no, nag-early high school siya sa Manila. Kag ini siya, mga kabombo, ang nakaistorya sa isa ka barber o kung isa ka manog no, manog utod sang buhok abi, sa isa ka barbero angot sa mga aktibidades sang Huk Balahap, mga kabombo, no? Unlike sa iya siniiya nga mga siblings, ang iya siniiya nga mga kauturan, lain niya si Joma Sison, ini siya buto ini siya sa public school, no? Iti may sila mo, may yara sila iya sang sarang abi, no? Pero nagbuto ini siya sa public school. Antes man siya na nagbuto sa Ateneo de Manila University, and later nagbuto siya sa Kolehiyo de San Juan de Letran, mga kabombo. Naggraduar ining si Joma Sison sa University of the Philippines or UP sa itong 1959 sa kurso nga Bachelor of Arts in English Literature. Kaini siya, so of course, bangon sa iya siniya kaalam, no? Nag-angkon sa mga honors, nag-graduate siya, kag nag-angkon sa mga honors. Honor student siya. Kag tubtub nga nag-eskwela siya sa Pungsod, Indonesia. Antes pa man nga
nagbalik diri sa Pilipinas, mga kabombo, kag nangin University Professor of Literature kag tubtob nga nag-ano siya abi eventually Rizal Studies and Political Science, mga kabombo, no? Nag-join o kung nag-entra si Joma Sison sa Lavate Partido Komunista ng Pilipinas sa tong December 1962. Kag naging miyembro sang iya sini nga Executive Committee sa tong early 1963. Nangin Vice Chairman man si Joma Sison sang Lapiang Manggagawa, which eventually became the Socialist Party. Kag nangin General Secretary sang Movement para sa Advancement of Nationalism. Sa tong 1964, si Joma Sison ang nangin co-founder sang Kabataang Makabayan o kung ang Patriotic Youth upod sa kay Nilo S. Tayag. Ang ini nga organisasyon amo man ang nag-organize sang mga pamatanon na gapamatok Youth Against the Vietnam War, Ferdinand Marcos Imperialism, Bureaucrat Capitalism, and Feudalism. Abot silingon ang ila siningagin ang iya sininga organisasyon together with Nilo S. Tayag, mga kabombo, ang nag-organize man sang grupo sa mga pamatanon nga nagpakigbato o nagpamatok abi sa nagakatabo sa ito nga Vietnam War, nagpamatok kay Ferdinand Marcos, nagpamatok sa imperialismo, nagpamatok sa bureaucrat capitalism, kag feudalism, mga kabombo. And the organization also spearheaded the study of Maoism bilang kabahin sa ila sini nga nangin struggle, mga kabombo. Sa itong Disyembre 26, sa itong tuig 1968, nagporma ining si Joma Sison kang nagpamuno sang Central Committee of the Communist Party of the Philippines sukon CPP. Isa ka organisasyon nga gintukod nga base sa Marxism, Leninism, Mao Zedong thought, Kag diri na, mga kabombo, nagsugod ang yasin nga eksperyensya, ginbali ang ginsuguran sini kung nga amo ini ang yasin iyang ning kausa, inibangon sa yasin eksperyensya bilang youth leader kag labor and land reform activist, mga kabombo, ang yasin nga ang nangin famous o kung nangin kilala nga hitabo bilang first great rectification movement kung sa diin si Joma Sison kag ang iban pagid nga mga radical youth ang nag-criticize sa pag-exister ang nag-criticize sang pag-exister sang partido o kung ining existing party leadership bangod sang mga errors ang failures bala umalin sa tong tuig 1942 kag ang Old Communist Party ang ginpadalagan ini sa idalom sang series of Moscow Lenin General Secretaries halin sa Lava family. Kag ini ang gin-re-establish o kung gintukod liwat sang Communist Party of the Philippines o kung CPP. Kag nag-set sila sa ila sininga general political line bilang two-stage revolution comprising National Democratic bilang first stage kag nag-proceed sila, mga kabombo, sa Socialist Revolution. Sa sining period nga ni sa kabuhi ni Joma Sison, ini siya ang nangin ang iya siniiya baling or sa sininga period Sison went by the nom de guerre of Amado Guerrero, meaning beloved warrior, mga kabombo. Sa idalom sa iya sininga gin-publish nga libro o kon book Manifesto Philippine Society kag subuman
ang iya sini nga libro or iya sini nga book manifesto ang Philippine Society and the Revolution. Pagkatapos sini mga kabombo, ang Old Communist Party no nagpangita pagit no agud nga ma-eliminate kag nga ma-marginalize ining si Sison no. Apang ang reorganized CPP mayara sang larger base kag renewed political line nga nag-attract sang linibo-libo no nga mag-entra sa iya sini nga mga ranks. Tagsang March 29, mga kabombo, 1969, ang Communist Party of the Philippines, sukon CPP, upod sa hook ining HMB faction, aging pamunuan ni Bernabe Boscaino, ang nag-organize sang New People's Army o kon NPA, ang guerrilla military wing sang amo sini nga party. Kag ang iya sini nga guerrilla fronts nga nagadamo sa masobra 110 mga kabombo nangin nationwide kag nag-cover sang substantial portions sang 75 sang 81 ka mga Philippine provinces sadto mga kabombo. Ang New People's Army nagpangita ini no they seek to wage a peasant worker revolutionary war sa mga countryside batok sa landlords ka mga foreign companies no pinaagi sa pag-operar sa rural communities kag mga bukid no sa mga kabukiran bilang ila sini nga strategy for protection. So sang ulihi ining si Joma Sison ang naaresto sa tong Nobyembre 1977 sa La Union sa tong Marcos presidency sang time nga nagapungko si Presidente Ferdinand Marcos mga kabombo ang amay sang aton karon iya nga Presidente Bongbong Marcos kag ini siya si Joma Sison ang nabilanggo sa sulod sang siyam ka tuig kag kalabanan sa iya sini iya nga pagkapriso no nag spend siya in solitary confinement. Si Joma Sison ang nagsulat politically mga kabombo samtang ini siya ang incarcerated. Ginakipan diri ang yasini nga mga sinulatan nga ginatiguluhan or entitled Basic Principles of Marxism-Leninism. A primer which his wife Julie De Lima, ang yasini iya nga asawa nga si Julie De Lima, smuggled out of prison in 1982. Sang nagabot ang Marso 5, 1986, si Joma Sison ang gin-release sa military detention, mga kabombo. Pagkatapos nga na-overthrow, nakakas sa poder si Presidente Ferdinand Marcos. Ang iya sini eksperyensya, gin-describe in prison and beyond, no? Ang iya sini mga eksperyensya, sang gin ano siya gin-priso siya, no? Gin-describe ini sa iya sini nga book poetry nga ginatiguluhan Prison and Beyond agin release itong 1986 nga nakaangkon ag nagdaog sa Southeast Asia Right Award for the Philippines. May ara pagin si Joma Sison sa mga biographies no nga ginsulat parte sa iya kag isa na diri ang German writer nga si Dr. Rainer Werning. Ang ini nga sinulatan ginatiguluhan The Philippine Revolution from the Leader's Viewpoint sa tong 1989. Kag ang isa pagid sa bahin sang Filipina novelist nga si Nino Tuca Rosca. Ini ang gintiguluhan niya nga At Home in the World sa tong 2004. Ang iya sini nga duha ka mga major biopics mga kabombo no ni Jose Maria Sison bilang founder sang Kabataang Makabayan ang gintiguluhan Tibak kag ang isa ang Communist Party of the Philippines ang gintiguluhan The Guerrilla is a Poet. Ang ginproduce ang mga major film makers diri sa pungsod Pilipinas. Busilingon duha ka mga pelikula ang ginhimo nga naga-istorya sa iya sini matudtuod nga kabuhi. Istorya sa iya sini matudtuod nga kabuhi. Kag amo ini mga kabombo ang Tibak kag ang The Guerrilla is a Poet, no?
Ang CPP o kung ang Communist Party of the Philippines has stated for over 20 years that Season is no longer involved in operational decisions and served from Europe in an advisory role as chief political consultant of the National Democratic Front in peace negotiations with the Manila government. Sa 1986, ang tuig 1986, pagkatapos ini siya ang nahilway gikan sa iya sininga pagkabilanggo, si Joma Sison ang nag-embark sa world tour, mga kabombo. Sa October, ginbato niya ang Southeast Asia Right Award for a book sa iya sininga poems sa Crown Prince of Thailand sa itong October 1986 sa Bangkok. Pagsamtang nagabisita sa the Netherlands sa itong September of 1988, ini siya ang gin-inform nga iya sininga passport ang gin-revoked tag ginpasakaan siya sang panumbungon. Gin-file ang panumbungon batok sa iya sa idalom sang Anti-Subversion Law of the Philippines. And these charges were later dropped as were subsequent charges filed by authorities in the Philippines. Isa itong 2007, arrest niya ang International Crime Investigation Team sa Dutch National Criminal Investigation Department o gin-aresto si Joma Sison sa Utrecht sa itong August 28, 2007. Pag-ini siya ang gin-aresto bangod sang ginalegar involvement niya gikan sa Netherlands sa 3 ka mga assassinations na natabo diri sa Pilipinas. Ang pagpatay sa kay Romulo Quintanal sa itong 2003, ang pagpatay man sa kay Arturo Tabara kag Stephen Ong sa itong 2006, kag sa iya sini adlaw sa iya sini pagkaresto si Joma Sison sa iya sini ang iya sini apartment kag 8 ka mga apartment sa iya sini mga co-workers ang gin-search ginhalughog sa Dutch National Criminal Investigation Department, mga kabombo. So amo ini ang kasaysayan, naglupok ang balita, mga kabombo, sang pagtaliwan na sang self-exiled Philippine Communist leader na si Joma Sison sa edad, pagtaliwan sa edad nga 83 anyos. Manging kabahin na ini sa maragtas sa aton si Pungsod Pilipinas kag bugos nga kalibutan, Kabahin sa aton sini nga kahapon lamang today in history. By the way, it's time for us, patapuson tani anay ho antes man kita magbasa sang kasaysayan. It's time for us, to give our afternoon delight. Ang aton siniiyang pampagood vibes. O lang tawo naton liwat, mga kabombo, kag magkanta kita upod sa sining heartwarming ang bahanon ginatuguluhan Pasko na. O Pasko na, kung sa diin ang ining one of a kind nga video nga ginproduce ang Bombo Radio Philippines, ang ining O Pasko na, kag ang video nga ginproduce, mga kabombo, naga-istorya sang ginatawag ano gid ang matudtuod nga espiritu sang Paskwa. Ano ang nagakatabo sa tion sang Paskwa diri sa Pilipinas. Philippine scenario. Yari, mga kabombo, aton sining one of a kind video presentation, Christmas presentation sang Bombo Radio Philippines with a very beautiful song, Oh Pasko na. Here it is. Nutay bata Pasko'y pinangarap, o kay gandang pagmasdan, palamuting kumikinang sa pagdiwang natin ng Pasko. Regalo't pagmamahal meron tayo. Sa paglaki ang Pasko'y inaalala, pagbibigay ng regalo't mga sulat. Kung panahon na ng Pasko,
mga taong malapit sa ating puso. Oh, Pasko na, oh, Pasko na, oh, anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay Ating batiin ng maligayang Pasko. Sana matapos na rin yung pandemic at ayun, maging okay na lahat. So, ang Christmas wish ko lang po is yung maging happy ang family ko and at the same time, matustusan ko yung mga pangangailangan ng mga kapatid ko. 10 taon ngayon, inaalala ang Pasko. Asawa't mga anak, nagsasalo-salo. Ngayong araw ng Pasko, pinagkaisa't pinagpala tayo. Sa gintong taon, Pasko'y maranasan. Puno ng ngiti ang mga kabataan. Mga nagdaang taon sa tuwing Pasko. Sa ating lahat, maligayang Pasko. Oh, Pasko na! Oh, Pasko na! Oh, anong saya! Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Ano nga ba ang Pasko? Kasama ang pamilya, kaibigan ay kasangga. Ang misa ay pinagdiriwang, ngunit ang pinaka-inaalala ang pagsilang sa may kapal. Pagkain! Laruan po. Para po may mga laro. Bumalik na si Mama. Nasa Germany. Oh, Pasko na! Oh, Pasko na! Oh, anong saya! Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin na maligayang Pasko. Pasko na! Oh, mas maligayang Pasko. Anong saya! Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin na maligayang Pasko. Sa radyo, Bombo! Number 1! Philippine Standard Time, 55 minutos na ang nakalipas sa takna nga las 2 mga kabombo. Pabalik kita diri sa aton siniiyang palatuntunan kahapon lamang sa gyapon ning ang inyo alagad si Miss Jazz. Kag by the way, sa aton sining mga pinalangga nga matag palamati sa aton si Masuki, pwede kamo kapadala sa inyo si makasaysayan, no? Pinaagi sa pag email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Yari na kita makabombo sa aton siniyang main menu ang inyo sini nga mga kasaysayan. Kag sinasiling ko na, pwede ka po kapadala sa inyo siniyang nga mga hindi malipatan nga makasaysayan during mga past Christmas or
sa bulan mismo sa Disyembre. Agod nga makuha naton sa leksyon kag inspirasyon, no? I-email lamang sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, bombo_bacolod@bomboradio.info. Pwede man masulat, no, pinaagi sa yellow pad, ipadala, padala sa koreo sa aton si post office, i-address sa kahapon lamang program, care of DYWB Bombo Radio Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Manalagan, Bacolod City. By the way, good afternoon sa aton siniiyang nga mga nagapadala sa ila siniiyang nga mga mensahe, no? Sa aton sining mga dear listeners, si Joe Art Mandagit Torres, no? Joe Art Mandagit Torres, good afternoon sa imo, Joe Art. Sa kay Sir Leo Baygarho, mga avid listener ginaton kay mga nagapadalaman ini sila sa ila siniiyang nga mga kasaysayan diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Kaya nagaupod sa aton sininga Bombo Radio Philippines Christmas Countdown, no? Mga kabombo, nagaka-excite man sila sa aton siniiyang nga pag-countdown na mayara na lamang kita 8 kaadlaw, no? 8 days to go before Christmas. Pwede pa sa mga guluyag mapahingaga, 8 pa kaadlaw, no? By the way, aton sininga letter sender sa sininga hapon, nagapakilala lamang sa kay Liberty, kag si Liberty taga Binalbagan. Ayan sininga kasaysayan ni Liberty o kung ni Beth, ayan siniyang hayo, yagin suguran. Pinaagi sa pagsiling, Dear Miss Jazz. Maayong hapon sa imo, Miss Jazz, sa mga tagpalamati sa imo palatuntunan kahapon lamang. Tawagan naman ako sa kay Liberty o kung si Beth. Nagapuyo kami, Miss Jazz, sa may banwa sang Binalbagan. Sa edad ko karon, Miss Jazz, nga 30 anyos, wala pa ako sang nobyo. Unlike sa akong siniiyang nga mga kabarkada, Miss Jazz. Akong sini mga suod gid nga abyan diri sa amon sini nga banwa sa Binalbagan. Kag in fact ay ban sini sa ila mga classmates ko man. Nanging classmates ko sa elementary, nagdungan kami dalalag ko kag nag-graduate sa high school. Kag hasta na, Miss Jazz, dira sa Bacolod, no, nag-classmetanay kami sa amon sini iya nga mga barkada dira sa may isa ka kolehiyo sa may syudad sa Bacolod. Balaan mo, Miss Jazz, mga grupo kami, mga mga grupo, mga artist. Amo ng rason ko nga angati dira kami sa may LCC Bacolod, o dira kami nakagraduate, kami nga magbarkada. Di sa amo si barkada, 5 kami, isa lang diri ang lalaki, kag 4 gid kami ka mga babayi. Kag sa 5 kami, Miss Jazz, ako na lang gid subong ang wala sang pamilya. Ni boyfriend wala pa gani, Miss Jazz. Ini bangod kay ti nagdako ako sa akon sininga lola. Ang akon si maginikanan, isa sadto ka best gid pamangkot ko gid. Kay ti aware bala ako, Miss Jazz, samtang nga nagadako ako. Aware ako nga ginhatag ako ya sa akon maginikanan sa akon sininga lola. Kaya ang lola ko, Miss Jazz, ay iloy sa akon siniiya nga amay, puro parehos gid sila ya, itsura, Miss Jazz. Ang lola ko nga iloy sang akon sining amay, puro parehos gid itsura, kag ako, Miss Jazz, bali 3rd generation na nga parehos sa ila itsura. Ang amay ko, male version sa akon sining lola. Ako naman ya, female version sang akon sininga amay. Amo nang rason ko nga angati yung pangayo gid ko sang lola ko ang iloy sang akon si amay, kag sa iya ako iya nagdako. Wala man, Miss Jazz, ang issue nga ti namigado ang akon mga pamilya,
kay maikasarang man akon si maginikanan kay ti sa amon siniiya nga magululutod. Miss Jazz, lunsay kami nag-anuman nakatapos. Although nga kay lola ako nagdako, pero ang akon si maginikanan amo man niya ang nagasto sa akon sini nga edukasyon. Amo nang rason ko nga Miss Jazz nga ti sa akon sini nga lola ako nagdako. Pero ang akon si makauturan Miss Jazz, amo ni ang problema ko kay ara bala Miss Jazz nga ti kilalahay kami nga utod ko sila, no? Although nga wala ko sila na upod sa amon sini nga pagdako, daw kung sa ano pa Miss Jazz, kilalahay lang kami. Pero wala ginagtubo, walang ginatuwag nga closeness sa amon bilang kami iya nga mag-ululutod. Kay ti kay lola ko ya nagdako mo. Amon ang rason Miss Jazz, kay ti middle child ako sa amon sini nga mag-ululutod. Ako ya nagdako kay lola. Sila ya sa akon sini mga ginikanan gid eh. Lain nga pagpadako, lain man nga environment ti ako ya Miss Jazz. Isa lang yan nagpadako sa akon si lola kay ang lolo ko ang tatay sang akon siniya nga amay temprano pa ya abi nga nagtaliwan. So ang lola ko Miss Jazz sa prangka nga sugilanon mapinalanggaon pero very strict siya, no? Sa pagpadako sa akon. Amo nang rason Miss Jazz ko nga angati hindi ko man ginapabugalo kung ginaalsang akon si kogalingon na bangko, no? Ngati but-anan ako sang akon siniya pagdako. Tungod kay ti ang lola ko mapinalanggaon pero very strict Miss Jazz, no? Sa pagpadako sa akon. Unlike sa akon siniiya nga mga kauturan nga yara gid nagdako sa akon siniiya nga biological parents sa akon siniiya maginikanan, lain man niya Miss Jazz sa ila siniiya nga pagpadako sa ila. Kay ti isa lang amon sini nga utod nga lalaki, kami iya apat kaming ka mga babayi. Ti ang istorya sa bahin sang akon sini mga kauturan daw kung sa ano pa Miss Jazz daw ka mga suplado kag suplada bala ang akon sini nga mga utod. Although nga ti ginakilala ko nila nga utod, pero aram na Miss Jazz kung mag-get together kami sa prangka nga sugilanon, wala gid sang pagtililipon namon nga pamilya upod sa akon sini mga kauturan kag mga ginikanan. Wala gid abi Miss Jazz sang pagtililipon nga wala nagasakit ang akon sini nga buot. Kag amo ining rason ko nga ang syempre ang iban naga-enjoy sa paabot sang Pasko o kung Disyembre 25 kay ti naga-get together man kami Miss Jazz mo nga mag-ululutod kay ti ang akon si mga utod dyan, may mga kung sa ano pa, may mga pamilya na, may mga apo na, si mama ki si papa, ang akon si biological parents, ti sa ako niya Miss Jazz, ako ya, sa amon siniiya nga anuman nga grupo sa nasiling ko na ako na lang ya ang wala sang pamilya o kon wala bisan boyfriend. Tiyan mo na Miss Jazz ikon sa prangka nga sugilanon, wala gid sang pagtililipon nga wala gid ko ya nagasakit ang akon si buot. Kaya ara bala Miss Jazz bangon siguro kay wala ako ya nagdako sa ila, upod sa ila. No, ang ila siniiya nga pagpadako nga may mga pagkasuplado kag suplada bala Miss Jazz. Kag hindi niya kabati bagting ya naga sinabtanay na sila ya ka mga talom gid sa ila siniiya nga baba sa sining akon si mautod ngati wala ako ya sa ila abi nagdako. Di siling ko gani siling ko nagahuluhampang man sa panghuna-una ko. What if kung nagdako ako sa kay mama kag papa siguro grabe man ako si pagpamuyayaw. Kay sa totoo Miss Jazz, nakakibuti ko sa mga kauturan ko ya, biological brothers and sisters ko, kapala pamuyayaw gid sa ila yang mga utod ko. Ti amo pa ginaguro kung kaisa nga daw I feel like Arab lang daw wala ako yung nabilong sa grupo. Kay sa prangka nga sugilano Miss Jazz, kung mag-ainamo na sila, nagalakat ko, nagapalayo ako kay Arab lang daw ang lightning bala nga gakakibot ka nga mamahambal na nila. Kay akon sini nga lola, ang iloy sa akon sini nga amay, pero dito ya ka ka strikta nga hindi ka gid kinahanglan maghambal sa mga dinupak nga lambalanon o kon mga pamuyayaw o hindi ginaya sa prangka nga sugilanon Miss Jazz, ang amay ko amo man na
I wonder kung nga ang mga utod kuya grabe ang magpamuyayaw. Siguro Miss Jazz, ako man isina ang magasabat kay ang amon sini Iloy, ang akon Iloy, akon singa biological parent, female biological parent Miss Jazz, pala pamuyayaw. Hindi ko na matudlo sa akon si amay, kaya ang amay ko ya gani, Miss Jazz, nung kagi ko kabati nga nagapamuyayaw siya. Kasi ang lola ko gani, nga mo nagpadako sa akon, no, hindi gusto siya maghambal sang mga bad words. Kaya mo na Miss Jazz, ang makitaan ko, kung kaisa, bangon kiti, daw hindi bala kami close, so magmingle, kung kaisa daw may talk back sila ya sa akon nga, mabatian ko nga daw hindi kami ang mabatian ko na akong kaisa Miss Jazz, lain ko no gid ako ya, daw hindi gid ko nila ako ya utod. Ti public knowledge niya Miss Jazz nga utod gid ko nila iyo galing kay nagdako ko ya sa akon sini nga lola. Kaya mo na Miss Jazz nga sa pag-abot sa bulan sa Disyembre, no, kag bilang pagsabat man sa imo sini iya nga pagpanawagan, amo ni ang permi masami ko nga ma-experiensyahan nga wala sang mga Christmas get together namon nga magpamilya nga wala gid nagasakit ang akong sibuot. Kay nga though I really don't belong sa pamilya nga nga pareho gi kami abiya nga pareho gi kami abiya nga dugo nga nagapanalaitay sa amo si ugat. Kaya man kauturan kung sila Miss Jazz. Ang akong si mga ginikanan, ti palangga ko nila ya kag they are so professional. Ginaalugi ko nila ya. Gina-acknowledge ko nila nga ila gid ako bata. O galing sa prangka nga sugilano Miss Jazz, do kalayo man sang buot ko sa ila. No, pero may mahambal nga close kami kay ti wala man kuya abi nga nga ginakilala gid kuya sang akon mga ginikanan. Galing kay ti wala kuya nagdako sa ila ti ang akon si buot daw hindi gid amo na ka-close ko ni kumparar abi sa akon sini iya nga lola nga amo man mismo ang Iloy sa akon sini nga amay nga amuya ang nagpadako sa akon. Miss Jazz, kung kaisa nahuya na lang ako. Once gani nga may invitation sa akon, may kalaslon sa akon si utod, hindi gani ang mga get-together birthdays sa akon si maginikanan, anniversaries, kang mga birthdays sang kamagulangan namon, ati ginaanugid ko na nila kami ni Lola, upod kami na ni Lola. Pero, ma-feel ko dyan, Miss Jazz, nga daw hindi, I don't belong sa akon si makauturan. Is ba bangod man na siguro Miss Jazz ang masanag nga rason nga ti wala ako ay nagdako abi sa ila. Rason man Miss Jazz ko nga ang mahambal ko nga daw hindi ako excited sa amon siniya get together. Excited ko kay makitaan kong akong gidya patutod nga pamilya nga wala ko na upod sang akon sa pagdako. Pero hindi ako excited sa scenario bala nga ti daw I don't belong to the group kay hindi ko ya nagdako. Although utod ako nila, wala ko yung nagdako upod sa ila. Pero sa gyapon Miss Jazz kadto kami for the sake sa kay Lola. Kaya ako na nagatoy-toy sa kay Lola, kay titigulang na akon sin iya ginakabi nga Iloy, na nagatindog bilang akon sing amay. Ti gaupod gid ko na. Pero sa prangka nga sugilanon, no, wala ako nagakalipay. Kada magpauli na kami na Miss Jazz, may mabalon gid ko na sa masamisang sakit buot sa akon siniiya nga kaugalingon nga pamilya. Miss Jazz, nagsabat na ako sa imo si panawagan nga kung ano dang inyo sini nga eksperyensya sa tion sang Desyembre sa mga nagliligan mga Desyembre, ti amo na Miss Jazz ang akon siniiya nga ipaambit. Ang akon siniiya nga pamilya nga kaugalingon nga pamilya nga ti bangod siguro nga ti wala ako nagdako upod sa ila. Masiling ko nga gaka-hurt gid ako sa mga ginahimo nila sa akong pabati-bati. Okay, isa siguro Miss Jazz wala man bala sa ila, no? Sa wala nila hungod, hindi nila hungod. Pero bangod kay ti wala ko ya nagdako sa ila, ti yung kaisa amo na gid ko gaka-hurt gid ko sa ila siniiya nga mga ginapakita sa akon. Tubtob lamang diri Miss Jazz sa akon si pagsaysay. Madamong salamat ang tagpadala si Liberty o kon si Libeth sang Banwa sang Binalbangan. Ahay, salamat gili Beth sa imo siniya nga pagpaambit, sa imo sini nga true to life story no nga nagakatabo sa tion sang Paskwa, labi na gid sa tion sang
family gatherings, no, sa December 25. Sa December 25, di man ni Libeth ko. We have 8 days to go before Christmas. December 25 naman daw wala mo yung gina-look forward. Ahay. Do kasubo man no, kay kagalingon mga pamilya mo. Pero sige lang Libeth na kay sa ngalan ba lang tigulang ng imo sining lola ang nagpadako sa imo, no? Di ara ang giza dapat kung ano pa ikaw ang extra sungkod, ikaw extra wheelchair, kag kamo ang representative sa mga ginikanan sa inyo sining Iloy kay ang lolo mo to wala naman mo, no? Ilo ka na sa imo si lolo. Akong tali kung buhi to syempre kompleto kag may ginakabig bali nga amay, no, hindi lamang ang father figure nga gina act out man sa imo sini nga lola, no, siya ang lolo, siya ang lola, siya ang Iloy, siya ang amay. Ito sa iya kaya nagdako mo, no? Pero don't forget always Libeth nga whether you like it or not, pamilya mo gid ini, no? Ang forever nimo nga link ara sa ila. Pero kabay pa Libeth abi on your part, no? Ikaw abi reach out, no? Kung wala na nila nakit-an niya kag para sa ila daw, kabahin ka lang sa pamilya pero wala bala sa ginatawag bala nga pagka-close ninyo kay wala ka nagdako sa ila. You cannot blame them in a way kay wala kaya nagdako sa ila mo. Nung ila sinibuot sa imo do kalayo at the same time ikaw man. So abi ikaw kay ara ka na sa edad nga 30, may buot ka na. Ikaw abi make some gestures or extra effort nga mag-close ka mo sa mga utod mo, no? Una best sa imo siniya nga mga ginikanan kay ikadua sa imo sa mga utod. Like for example, utod mga mababayi. No dra ka ikaw himo sang effort nga mag-close ka mo, no? It's up to you, no? Pwede man yang nga makadto ka sa imo si utod, no? Nga hagaron mo siya abi. I know you are already a working a woman, no? Magsweldo ka hagaron mang utod mo nga isa, bisan tag isa-isa lang sila, no? Every day no mahimo ka effort nga manging close ka. Alam lang may impact ang imo sini exister pag-exist diri sa kalibutan na binigay sa inyo si pamilya sa ila, no, may impact ikaw sa ila kahit wala kaya nagdako sa ila mo, no, you, no, ang liabi ara man sa imo abi ikaw reach out sa ila ipabatsyag nga manang you are my manang and I love you manang daw mo na bala, no, pamahawan mo si manang mo tapos sa dason naman ang dason mo naman ang utod no, para bala nga maano lang masugura ng inyo sini nga banding bilang mag-ululutod. Okay? Kabudlay man tuod kay lain kaya nga balay, lain man nga person nagpadako sa imo, lain man nga mga paminatasan abi, no, kun nga ang doga ka out of place ka kay pala pamuyayaw sila, ikaw hindi kasi lola mo ka stricto. You should be thankful to that, no? Kay si lola mo insakto ang iya siya pagpadako sa imo, no? Sa kay Libeth, salamat gid, no? Kung kamo mayroon man sa kasaysayan nga nagakatabo o natabo during past Decembers or past Christmas, no, Christmas Day, ipadala. I-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Pwede man mga kabombo, no, pinaagi sa pagsulat, no, sa koreo ipadala sa post office, di gani ipadala diri idaho sa akon. I-address lamang sa kapon lamang program, care of DYWB, Bombo Radio Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Manalagan, Bacolod City. Lakitas ang panahon makabombo, no? Salamat kayo sa imo Libeth sang binalbagan. Yari anay ang aton si Words of Wisdom, precious words of God from the Holy Bible. And this is taken from the book of Psalm chapter 34 verse 17. Dira nagasiling. You know what? Always remember, wala nagakatulog ang Ginoo. He always listens. He sees what you are going through sa sining kalibutan. God hears our prayers. No? Gapamati ang Dios sa aton si mahutik sa iya, aton sining pagkilibion sa iya sining tiilan. God hears our prayers. Psalm 34 verse 17 nagasiling, the righteous cry out, and the Lord hears them. He delivers them from all their troubles. Silingon ang Dios nagapamati gid
Pero may adjective ang naga-cry out sa iya, no? Ginhambalan ni the righteous cry out. O sila nga ni say righteous, ti ang mga tao iya nga nagahimo sang insakto nga bagay, nagahimo sa insakto nga mga buluhaton, no? Nagahimo sang insakto nga base sa pagsunundan sa Dios, no? Wala naga-violate, wala nagahimo sang hindi amo nga mga bagay. When we say righteous, ti amo na. When you are righteous, no, when you cry out to the Lord, the righteous cry out and the Lord hears them. Mamati gid Dios sa aton, no? He delivers them from all their troubles. Amo na siya ang promisa sa Psalm 34:17. Wala kita sa panahon makabombo, salamat gid sa inyo paupod. Sa gyapon niya inyo alagad sa kanginan, Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, God bless us all. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac nga kaangay sang Viagra